Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. Oras, ginadulong sa inyo sing BioFlu. Pag 2 flu, BioFlu. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 23 na, bulan sang Marso tuig 2020. Anano ang mga balita kag mga isyu? Unahon ko ini kay importante ni kayo. Ang aton promo, ACS Promo 2020. Ang katapusan nga draw naton sang Sabado. So, ang mga mapalaron nga magabaton tag 1,500 amo sanday antiro sa Canley Jr. sang Villa Esperanza Tangob, Bacolod City. Ang prop of purchase niya, Shield Bath Soap. Ikadua si Lani Natividad sa Purok Riverside Zone 3, Barangay Banago, Bacolod City. Prop of purchase, Smart Dishwashing. Ikatatlo, si Margarita Huntong, sang Purok Boulevard, Barangay 13, Bacolod City. Prop of purchase, Smart Dishwashing. Kag ang napulo ka nakabaton, Gipax. Nakanday Ilsa Clarito, sang Purok Mahimulaton, Barangay Banago, John Ray Parcon, sa Barangay Panukoy, Bacolod City, Restituto Martir, sang Block 10, Lot 43, Panukoy, Mary Ann Europa, Alunan Baybay, Barangay 35, Bacolod City. Si Mirna Pastira, sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Mauro Martir, sang NHA Panukoy, Bacolod City. April Layalada, sang Purok San Roque, Barangay Handumanan, Antonio de la Pedra, Purok San Roque, Barangay Handumanan, Francis Ann de la Pedra, Purok San Roque, Barangay Handumanan, kag Marites Bulgado, Purok San Roque, Barangay Handumanan. Amo ni anay ang katapusan nga draw naton. Ang masunod nga draw naton, pamati lang kamo. Temporaryo nga untaton anay ini nga promo.
pero wala nagakahulugan nga hindi ini siya pag-ibalik. Samtang nga ipit-ipit pa ang aton kahimtangan bangod sang COVID-19, ang aton sini ACS Promo 2020, temporaryo kansilado. Ang tinaga, temporaryo. Ang buot silingon, pagkatapos sining karon ginaatubang naton nga problema ang paglaptas ang kagaw sa bilog nga kalibutan, igo man ang pungsod Pilipinas. Angot sini, ang tagdumalahan sining aton promo nagpakamaayo, temporaryo, kansilado. Ginasulit, temporaryo lang. Ipalayag namon ang masunod nga pagpadayon sining promo. Pamati lang kamo dire sa Aksyon Radio. Pagkatapos sining problema nga ginatubang subong sa pungsod Pilipinas, ibalik naton ang aton promo. Ginaliwat ko, pamati kamo para makahibalo kamo kung saan o mabalik ang aton promo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, last size 39. Mabalik kami pagkatapos ini. Good morning, kaibigan. May gusto sana akong Mga ka-aksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang mga aksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad mahinhanda sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. In these trying times, my most important task as your governor is to keep you safe and protected. At the start of the year, we saw it in the news, and the possibility of a pandemic was just unfolding. Yet, that time, the threat was not as real for the Negrenses as it is now. Never in recent history that borders and ports have been closed and community quarantine imposed. We are facing a novel virus, an unfamiliar disease. The virus is not under our control, but we can control our response. The proper coordination between the government and its citizens is the most effective tool in facing circumstances like this. We cannot judge the gravity of a crisis based on the fact that it has missed us and our close circles. The totality of our acts, that of the government and you, the citizens, will determine the future of Negros Occidental and the Negrenses. How will history judge us? Will we survive this crisis by cooperation, or
will we succumb because of disobedience and distrust? The rules have been laid out. The least we can do is to follow. We are not sure how long are we going to be in this quandary, but be assured that your provincial government is doing everything under the given circumstances to ensure the security, welfare, and well-being of everyone. In situations like this, each and every one has an active role to play. Never underestimate the impact of your contribution by staying home. We are one nation, one province, one people. This is your Governor Bong Lacson asking all of you to stay home, practice social... Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44 na. Ari ho, na kibot kita kahapon, ang Philippine Heart Association nagpalayag isa ka hoben nga doctor ang napatay. Cardiologist ini siya. Ano ang kabangdanan? Suno sa report, may mga pasyente bala nga nagpakonsulta nga wala manugid sang ila balatian, sang matuod nila nga ginabatyag. Ti kung ikaw doktor natural, malapit ka sa pasyente, tanan-tanan nga aparatos na itapat mo sa pasyente, gatumangay ka mo, gasugilanon ka mo, ti wala manugid ini nga naigo siya gali. Sining kagaw nga ni. Ang pobre nga doktor, suno sa report, napatay. Una papatay, doktor sa pasyente. Amo nang siling ko nga, kung may ginabatyag ka, sugirin nyo ang mga health worker naton, doktor naton, kagiban pa, sang matuod-tuod nga ginabatyag naton. Diba? Hubin pa o, cardiologist na patay na. Una pa siya, nagtaliwan sa iya pasyente. Amo nang siling ko kadelikado gid. Pasalamat kita sa atong mga doktor, nurses naton, health worker naton, kapulisan naton, katapos ang Philippine Army kag iban pa nga ahensya sang gobyerno, ginataya nila ang ilang kabuhi. Nga ginataya kay sila ang nagatubang sa pasyente. Mga checkpoint na to ng mga pulis na. Tamak mo, check upon mo na, tubangon mo. Adlaw-adlaw, libo-libo, ang ginatubang mula takabalo, isa sina sa ila, nagabit-bit sang makamamatay nga kagaw. Pero garisgo sila. In cambio, sa kailwayan sang bilog nga pumuluyo, sa bilog nga pungsod Pilipinas. Amo nang siling ko, dalayawon ini. Ang aton mga kauturan, mga doktor, nurses naton, health worker naton, ang tanan-tanan nga nagaupod sa mando sang gobyerno nga mapungga na paglapta sining makamamatay nga kagaw. Amo ini sila ang baganihan sa sining karon panahon sang pitipit nga kahimtangan bangod sa kadelikado sining COVID-19. Amo na siling ko kung may ginabatya, gamusugid, gamutuod, pobre man. Ti doktor sa tuod, pula sa kabalo nga pasyente, galaya, may kagaw na, mayong sugilano nila, mayong inagsik kalaway nila, pagkatapos pagpauli sa pasyente, una sa didbol iya, hindi mayo ini. Kinalugid kita usto, hindi naton pagbutigan ang aton mga health worker. Kaya ini sila, amo ang nagabulig sa aton, amak mo nga, kung ikaw abi, itaya mo dang imo nga kabuhi nga mga pasyente mo, may mga aligasyon, may natapikan sa COVID-19, sa gyapon maserbisyo ka, sa gyapon ara ka da, sa sulod sa hospital, amo nang siling ko bala, nga amo ini sila karon ang mga baganihan, mga bagong baganihan sa pagtuhaw sang makamamatay nga kagaw. Pasalamat kita, hatag kita pasidungog, nagasaludo kita sa ining aton mga health worker.
mabuhay kamo. Sila ining matuod karon nga baganihan naton sa pagsulod sang kundiin nagalin ining makamamatay nga kagaw. Sa mga health worker, mabuhay kamutanan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:48 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura ay dahil sa asid na pinuproduce ng ating tiyan. Pakinggan ang totoong pagpapatunay ng kagalingan mula sa Shed Panyawan Liniment Oil. Ako po si Annalisa Encinares. Ang naramdaman ko po ay sinisikmura ako. Matagal din, 3 years na po yung sinisikmura ko ting umaga. Nung gumamit ako ng Shed Panyawan Liniment, asawa ng Diyos na wala ang aking naramdaman na sinisikmura ako. Mabisa siya, maganda siya. Galing sa Shed Marketing, mahigit sa 10 taon ang tumutulong at subok lang magaling na nakapagbibigay ng kagalingan ng sakit sa katawan. Gawa ng Sig Pharma. Ito ay hindi gamot at hindi maaaring panggamot sa mga uri ng sakit. No approved therapeutic claims. Ang Dr. Alfred's Green Coffee ay non-acidic, kaya pwede ka magkape unlimited. Nakakape ka na, healthy ka pa. Be fit, be smart, and be healthy. Drink Dr. Alfred's Green Coffee every day. Nagahalong ako sa mga isog nga bulong kay basi makatuga inis ang allergy gani sa sakit sang ulo kag hilanat. Para sa akon Biogesic, masaligan gid ang alagang Biogen. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Patayon aksyon radyo. Makulong yun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:52 na. Ariyo, kung mag-loan ka para sa imo kinahanglanon, subong na. Masyado kanubo sang saka para sa pag-loan mo sa chattel, ATM loan, business loan, salary loan, real estate mortgage, car or truck finance, GSIS pension loan, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, tricycle loan, allotment loans, housing loans, pareho sang construction kag renovation. Diin ka makadto nga porte kanubo sang saka. Federlep Lending Corporation, aralang sa 2nd floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Bangod sa kahapusan, nga luyag sining nagapalon, nagbutang sila sang satellite nga opisina para sa inyo kahapusan. Door 104 XA Esteban Building, Galo Gatoslao Streets, Bacolod City. Ining Metropolitan Corporation bala. May ara man sa corner Yungke, Guria Street, La Carlota City. May ara man sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City. So kung mag-loan ka, dasing magproseso sang papiles nubo ang saka, Federlep Lending Corporation,
ang kadtuan. Second floor, Carmen Building, Lisares Avenue, Bacolod City. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:53 na. Sa official Facebook page ni Congressman Greg Gasataya, nabutang nga napadala na sa RITM ang specimen sang 45 ka mga pasyente under investigation sa Western Visayas. 25 suno kay Congressman Greg Gasataya nga specimen sang pasyente under investigation ang halin diri sa Bacolod kag Negros Occidental. 20 naman ang halin sa Iloilo. Ginsakay ining specimen sa pribado nga eroplano padulong sa RITM alas 4 kahapon, Marso 22, Domingo. Kay base sa datos sang Department of Health, Region 6, ang Western Visayas may 2 ka kumpirmado nga kaso sang COVID-19, isa ka sa probinsya, Iloilo, kag isa Bacolod, no? Nagdamo-damo ang pasyente, 136 under investigation, kag 67 ang na-admit sa nagkalain-lain nga hospital, pero may 15 naman nga nakagwa nga naluwas sa among kagaw. Di mayo man niya. Kay binuligay kung anong mahimo naton, mangayo kita budget. Si Mayor Bing amuman nga nagatingwa gid nga bisan paano mabutangan kita sang tanan nga pasilidades dire sa syudad sa Bacolod nga hindi na kita magpadulong sa iban pa nga lugar, probinsya Iloilo kag iban pa dire na lang sa Bacolod. Ti ang combine nga porsa, ang kooperasyon sa mga opisyal halin kay Congressman Greg Gasataya, Mayor Bing Leonardia sa guniang panglungsod sa pagpamuno ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran, wala untat man ang ginahimo tanan nga mga medyos posibles para maproteksyonan ang pumuluyo sa Bacolod. Ang malain kay ang iban yati sa social media naga-arangkada pa. Wala kay chindi bala kung anong obligasyon sa aton mga opisyal. Ulat kita, tuman lang kita kung anong ginamando kay para ina sa aton ikaayong lawas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:56. Mabalik kami pagkatapos ini. COVID-19 is an infectious disease caused by a new coronavirus introduced to humans for the first time. It is spread from person to person, mainly through the droplets produced when an infected person speaks, coughs, or sneezes. These droplets can land in the mouths or noses of people who are nearby. These droplets are too heavy to travel far in the air. They only travel approximately 1 meter and quickly settle on surfaces. This is the reason person-to-person spread is happening mainly between close contacts. The exact time that the virus can survive on surfaces is not yet known. So it is wise to clean surfaces regularly, particularly in the vicinity of people infected with COVID-19. Hands touch many surfaces, which can be contaminated with the virus. You should therefore avoid touching your eyes, nose, or mouth, since contaminated hands can transfer the virus from the surface to yourself. When coughing or sneezing, cover your mouth and nose with the bend of your elbow or use a disposable tissue. If a tissue is used, discard it immediately into a closed bin. The most effective way to prevent the spread of the new coronavirus is to clean your hands frequently with an alcohol-based hand rub or soap and water. This will eliminate the virus if it is on your hands. Stay healthy and prevent the spread of COVID-19. What actually happens to your body when you get coronavirus? It spreads from droplets from the nose and mouth, often when you're coughing or sneezing. And they land on surfaces and you pick up the virus then with your hands. And if you touch your nose, eyes or mouth, that's how you become infected. You can also pick it up by touching other people or by shaking hands and then touching your nose, face or mouth. So what happens when it enters your body? The virus sits in the throat and the upper respiratory tract. In most cases, around 80 to 85% of them, symptoms are mild and they'll quickly pass. You may get a sore throat or a dry cough, and your throat may be red. As your immune system kicks in and you start to fight the invading virus, you may also get a temperature. Your body temperature increases
as it tries to create a hostile environment for the virus. In other, more severe cases, the virus can attack the lungs and cause pneumonia. This affects maybe 15 to 20% of people. It binds to two types of cells in the lungs and causes them to clog up. Goblet cells that produce mucus and cilia cells which have hairs on them and normally prevent your lungs from filling up with debris and fluid. Generally, most people recover from pneumonia, which can take up to 10 days to peak. In the most critical cases though, coronavirus can be fatal, particularly for the elderly and those with other health conditions. In very rare cases, your immune system can go into overdrive. It produces a flood of white blood cells which activate chemicals and can leak into the lungs. This, combined with the virus's attack on the lungs, damages the cells even further and can make it harder and harder to breathe. The heightened immune response can also result in organ failure and death. Some young and healthy people have succumbed to the virus as the disease is new and no one has immunity to it. If you have a healthy immune system, your body will be able to fight it off successfully. Mga ka-aksyon, madapos ang naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna La 7, Evergreen Herbal Capsule. Ang epekto sini, nagabulig tinlo, pabakod kag nagabalanse sang sistema sa aton lawas. Ang slogan niya, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Amon isang kapsulaya nga 7 kasangkap gintingob sa isa. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, sobrang asin, hyperacidity. Pero kung kulang ka sang vitamina, zinc, magnesium, calcium, potassium, vitamin A, C, kag B, dugangan niya. Amuning kinanglano naton sa pitipit nga kaimtangan subong sa malala nga pamalatian kinanglan mabakod nga aton lawas gamit kita Evergreen Herbal Capsule. Hindi ka mo magkabalaka, aprobado ini sang Food and Drug Administration. Ining Evergreen Herbal Capsule mabakal sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Eden Pharmacy Central Market, Parmasya Caro Lacson, kag subong man Parmasya Bago City Public Market. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,